Magaluumon nga kahaponanon para sa itong sini mga palanggagabagatag palamati. Yes, welcome na naman sa Huwebes nga edisyon sa This Is My Life, Hunyo 2 tuig 2022. Kamusta ang inyo Huwebes nga daw? Ang inyo aga kay natugto mag-udto, kamusta lang? Sigurado nga nakapanyaga na ang mga ara sa ilang mga radyo kay syempre nagahilay-hilay na kag nagasulusandig piyong-piyong ang mata para mag-relax. Pero ang mga palamatin nagaupod sa This Is My Life sa sininga hapon, syempre upod man ang inyo kubus nga lagad si Tito Wilma. Hasta alas 3 kita iya, nga magalingaw sa inyo sa sininga kahapon nanon. Siling kugid daw nga ano, ha? Siling kugid nga ang amat-amat na nga pagpulon-pulon sa galom sa kabukiran ayon. Mabugat gina karon mo, ha? Ara magtuod. Pero dira sa central nga bahin sang Negros, kumusta ka mo dira, na? Sa central nga bahin sang Negros Occidental kag Oriental, sigurado tupa na dira ang ulan. Kay diri sa amon madulom. Amat-amat iya kang nagdulong, nagapanag-uob ng amon sinikalangitan dari sa Dikbanwa siyang Bacolod. Sa norte kag sa sur naman nga bahin sang Negros, kumusta ka mo dira? Kag syempre dira man sa Isla sang Guimaras kag sa Isla sang Panay kaupod man ang apat ka mga kaprobinsyahanan sa kutob sa Malabutan sa ngaton pagpangaragat sa sininga hapon. Des syempre sa nahambal na ni Tita Wilma updanay kita sa inyo mga lilisuan sa inyo mga radio 684 kHz sa gihapon sa mga naka-on live, sa mga naka-live dira via Facebook page ang Action Radio Bacolod, may chat room kita dira pwede na iton malike kag ma-share man kag maupod man ara nakita na ninyo dira kag napamatian ang mga matahom nga drama sa Action Radio Bacolod. Kung nanamian syempre pamatian kag i-like kag i-share man kag ara man dira mga nagkalain-lain nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod. Amon mga natipon or man natipon sa mga sang amon sa ning news center nga mga balita na news break or breaking news kaga flash reports, mga developing stories, pwede gid ninyo makitaan sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kaya pwede man kita mag-updenay ara sa YouTube. Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Pwede man kita makabisita sa amon sini website. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. May ara man da radio. No? May transistor radio man dire nga pwede neton mag-click kag mapamatian sa gihapon updenay kita. Pero sa inyo naman mga mensahe sa sininga hapon, greetings ninyo ay reactions sa ma-share ni Tito Wilma karon nga hapon, pati na sa aton pagbasa sang sulat, na sulat nga aton pagabasahon subong, aton letter sender lalaki bana, bana. Kag daw wala siya, daw nagalibog ang ulo niya, balakay kung siling niya, daw nagakapikon na siya sa ano, Tita Wilma, daw nagakapikon na siya sa mga sunlog-sunlog sa iya, nga nung ginasunlog, bantayan, bantayan kung ano ina, kag nga amo sinagdalagan sang iya kabuhi. Any reactions, good comments lang. Kag yes, inyo man opinions, piece of advice sa itong letter sender, ara lang itong text hotline. Ara man itong chat room sa FB Live. Siyempre sa itong text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. 74. Siling ko gidaw nga matupa siya. So nagtupa gid si Haring Ulan, gani kita dapat maghalong-halong hinay-hinay sa pagwa sa inyo sinipanimalay, hindi gid magpasagasaga proteksyon. Dapat gid ninyo dalon na kinanglan may payong da, if not may kalo kung tulod taliti lang, pero subong iya ulan na gid ang aton mabatiyagan nga nagatupa iya sa bubong sang Action Radio Bacolod. Senari kami sa 4th floor, abi ninyo, hindi man kami magbatsyag. Nagabatsyag man kami, di ba la? Yes. Kinahanglan lang halungan naton sa gihapon kay padayon kita nga nagahalong bagtog sa pandemic. Ang COVID-19 nga ini. Nancy,
batian nyo ang katunog sang pangilat. Oh my God, ha? Halong langgid nga. Kag, syempre, sa karon man nga po, magluwas sa sulat nga pagabasahon ni Tita Wilma, ara man ang mga nagabantay na nga mga kauturan sa ilang horoscope, paagi man sa tagsa ka zodiac sign. So, bantayan ninyo ina dugay-dugay. Pero pila man ka mga impormasyon ang mag-share naton antes kita magbasa sa sulat naton sa sininga hapon, abi ninyo ay ang mga 4-piece tada bala na ang mga 4-piece naton kay abi ninyo hindi nabatian ninyo sa balita, di ba? Nahatag man sa Action Radio Bacolod ang balita nga si incoming Senator Erwin Tulfo, di ba? O hindi, sorry, si Erwin Tulfo among gin-designate nga incoming WD Secretary na Department of Social Welfare and Development Secretary si Erwin Tulfo. Amo na siyang balantayan karon na amo na siyang hindi kaya may plano siya mo na may plano siya para sa mga 4-piece ano titawi maayong plano niya na hindi kay suno sa iya plano niya nga himuon nga isa lang bala kumbaga isa lang ka pagtupa na sang sabulanan ang distribution ang pagpanagtag sang financial nga ayuda sa idalom sang 4-piece of Pantawid Pampamilya or Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Iya dira ginexplikar, no? Ginexplikar niya nga kon himuon nga lansam inang 1,200 o ko tubtob 1,400 pesos nga ginabaton sa tag sa kapamilya. Mas dako ina nga kantidad suno sa iya kag mas pa nga pwede gid magamit sa pag-umpisa sang isa ka negosyo kag suno sa iya may posibilidad pa nga dugang-dugangan pa nila ina pagi sa paghatag sang livelihood assistance gani pwede nga magalabot inang ayuda o kun bulig pinansyal sa 19,000 tubtob 20,000 pesos nga kun inegosyo makapasad gid no makapasad gid makatukod gid ang mga pigado sang kag makatindog gid ang mga kauturan naton nga tuman nga pigado ini mga beneficiaryo sang 4-piece sa ila sini mga tiil. Pero may ginklaro da sa Tulfo nga tun-an pa sa mga expert. Hindi din mapinalak-palak na danay na ngayon mga 4-piece mo, mga 4-piece beneficiary. O kabati ka mo to, kabati ka mo. Hindi tun-an pa na nila. Gani, relax. Ang mga puso, anay, no? Tun-an pa ina sa mga expert kag social workers inang suhestyon sang incoming DSWD Secretary. Kag may posibilidad umpisahan ina na sa pila una iumpisa gina nila ka experimental sa pila ka pinili nga mga barangay antes ipatuman sa bugos nga pungsod Pilipinas. Una na may ara na pila ka barangay nga kunihatag nila ano ang outcome maayo bala o hindi kag amo ang pagpadayon. Kung hindi man ina man na successful suno sa magabalik ibalik niya iya sa monthly or bulanan nga paghatag sang bulig sa mga 4-piece. Ay ho. Kay una dira kun nga nagsulod na sa pensan niya kag plano niya na kay isa sa mga mando ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. sa gabinete nga unahon gid ang pagbangon sang pungsod halin sa epekto sang COVID-19 or coronavirus pandemic kag kalakip man sa ginmando niya among pag-update sang listahan sang 4-piece beneficiaries kag i-digitalize ang pagpanghatag sang ayuda para mangin madasig ang proseso. Buti do ka nami pamatian, no? Ay ho. Kabay pa na mga 4-piece beneficiary, i-pray nyo gid nga matuman ina magin madinalagon kay dako ina nga bulig, no? Sa mga beneficiaryo sang 4-piece. Pero kung nari sa iluhan tabula, mga seniors man naton, ha? Mga senior citizens, kung si Senator Christopher Bongo pagindayaw giniya ang mga opon niya nga mga senador sa Senado sa paghatag sang ila suporta sa pag-approve sa
third and final reading na sa Senate Bill number 2506 nga ang katuyuan sina sakaan ang social pension sang pigado nga senior citizen. Ara naman, damo naman na maria karon titawe, no? Kabalo kita nga si Senator Bungo, isa sa mga co-author, no? Isa sa mga co-authors ng abo nga bill. Ti kung mapasa ina kag manginlayi, no? Ara na kay na-approve na sa final reading, dira pasakaan sang SBN 2506 ang monthly pension allowance ng senior citizen halin sa 500 pesos tubtob 1,000 ka pesos. Ang katuyuan sina nga masuportahan man ang mga nagapanguna nga kinahanglanon sang senior citizen na una gid nga kinahanglanon ukon ang ila sini medical needs kay ti kalaba kabalo naman kamo basta gani senior na kadamo sang ginabatyag so suno kay godako ina nga bulig para sa ila na di ba at least okay in case nga mangin layi na siya kay ti bill pa siya until now pero nakapasar na siya sa third and final reading sa Senate. Hulat-hulaton tae kung mapermahan ina sang aton presidente kag manginlayi. Lipay na iya ang mga seniors, malipay gina kag dako ina nga bulig sa ila. Pero sa ito naman mga Pinoy workers, gamay lang gid ara ho ang pungso Japan, Saudi Arabia kag Israel nagakinahanglan subong gin-announce gid nila nga nagakinahanglan sila subong sang mga Filipino workers para sa nagkalain-lain nga industriya. Sa diin na ang ila gina-offer nga mga trabaho suno sa nahinambitan nga mga pungsod, wala iya placement fee. Wala placement fee. Sa report may 300 caregivers, 50 nurses ang ginatanyag nga trabaho sang pungsod Japan. Sa Saudi Arabia naman bukas sila sa pagbaton sang 850 ka mga registered nurses kag 50 ka mga midwives, no, mga midwife bala. Something sa pungsod Israel naman nagalabot sang 2,000, no, or 2,000 ka mga home-based caregiver ang ila kinahanglan ngang sweldo nga ila gina-offer tubtob may katumbas iya sa tubtob 77 or 77,000 pesos kada bulan. Ti sa mga caregiver dira nga wala isang trabaho or sa mga caregiver nga nagahandom to go abroad na ara sa Israel dako ang oportunidad. May ara pagit 60 ka mga hotel workers ang ginapangita man dito sa Israel kag base man sa offer nga trabaho nga ina paagi sa programa sang paagi nila sa programa nga G2G or government to government track. Kung nga hindi na kinahanglan pa ang placement fee. Ti sa bag-uman nga bago gintukod nga DMW ko na Department of Migrant Workers dapat mag-apply ang mga interesado nga mga trabahante. Pero kung lang tawon tanong ginapangita nila mga health workers tanan, ang mga caregiver gina-consider ina dira sila na kay ma-take care man sila sa mga elders sa amo iya nga mga pungsod. Di ko maglalakat ina ang mga paano ang aton pungsod Pilipinas? Amo lang ng pamangkot ni Tita Wilma. Paano ang aton pungsod Pilipinas? Kung wala na kita sa mga nurses, maano kita? Ti masiling man sila Tita Wilma, balaan mo, tama gid kanubo sang sweldo kung diri lang mo. Amo na mga points nga itong mga health worker kung nga nagapasimpalan man sila sa iban nga pungsod kay amo inaiyang mga Pinoy ang ila ginaulikdan ang ila pamilya kung paano sila makabulig. Okay, 1:56 Action Radio Filipina Standard Time. Sa ito na dira mga kauturan, syempre ang ito na produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule inang 100% Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor. Okay. Sa mga naka-live din na, mayong hapon, kag salamat gin na manamyaw. Tamyawon tanin yung mga naka-live na ito nga mga palangga dira, ho? Ba si Ma'am Ana Sinoro, yes. Mayong hapon, Ma'am. Good afternoon lang gid, na? Sir Meleli Uligo, salamat gid mayong hapon sa imo. Thanks for the big heart. Ba nagaulan gito sa La Carlota kay si Ma'am Ana Sinoro. Ara gid nagpadala iya, na? Hinida Ordones, mayong hapon, Tita Wilma. Tamiyaw, please, Ma'am Vanessa Stark, kag Document Mayo, Chinky Delegdo Noel Amar, kag Alex Montesa, yes, Sir Mileli Uligo, thank you, Ged. Ma'am Marjorie Ward, mayong hapon, Tita Wilma. Mayong hapon man sa imo, Ma'am, na? Wow, thank you for the kiss you sent, the flower and the heart. Thank you, Gin, Ma'am Marjorie. Mayong hapon, Tita Wilma, tudo ulan di. Sa La Carlota, hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Thank you, Gin, Ma'am, sa Big Heart. Live sa Bunny Cafe Highway sa May Tangob. Watching sa imo, Ma'am Wilma, 24/7 sa ARB. Okay, Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon. Ma'am Wilma, please greet my niece, Catherine Malacca Cadiz. And my first cousin, Engineer Hernani Malacca Bailon Jr., on their birthdays today. Thanks a lot. Stay safe always. May God bless you and your family circle. Ma'am Wilma, more power to ARB. Likewise, Ma'am Elizabeth, thank you so much. Halong man kay gaulan-ulan ang aton panahon. Belated happy birthday kay Rica Haro Oligo. May kinagot. Doctor, kahapon June 1. So, belated happy birthday, Rica Haro Oligo. Halin kay papa mo or daddy mo, Melili Oligo. Kanami, nagidpi yung tudugid ulan, gatumpok sila sa radyo, hinablos kag apo ko. Gatumpok gid yung mama na Sinoro, ang iyas yun yung mga apo kag mga hinablos. Kay dahapon gid sa amon niya gaulan. Ho, kay tiari nakita sa maulan nun nga panahon mo, di ba? Last May, pag-declare sang ating Weather Bureau siyang pag-asa ang rainy season. Salamat, kabay patani, kaluyan man mga pigado. Oo, ma'am, always gina. RJ Di Hilia, love you, Tita Wilma. Yes, RJ, thank you so much. Na Rufino Ere Gabino, Action Wilma, good PM, I am watching. Sir Rufino, salamat gid ha, madamo kag madamo gid nga salamat. Dira sa may handumanan.
Pangamuyuan tagid nga kabay pa mahatag dako gid nga grasya sa mga seniors nga pigado dako na gid nga bulig nga kabay pa hiyas maman ana. Tita Wilma watching from Paranaque, Manila. Tamiyaw ko sa family Loplop dyan sa Bacolod at sa Sipalay, Mina. Sa Sipalay, Mina. Yes. Ma'am Janet Loplop Cabanas, good afternoon. Yes, ada man nag-upod sa itong sininga. Ma'am Yvonne Vustier, good afternoon. Done sharing na ko na ni Ma'am Yvonne. Thank you so much, Ma'am. Kag si Antonio Beronio, kabatchmate, thank you. Good afternoon. Gaulan di sa amon sa Bacolod na. Kag gapamati ako sa programa mo via FB Live kag Transistor Radio diri sa may Rojas City, Capiz. Julius Bulido Bourbon, hi and hello na. Hi and hello. Ano da yang inyo panahon gaulan-ulan man? Usamo na gapay nag-uob na kay gaulan na. Okay, Sir Julius, thank you so much. Ricky Soriano, good PM, Tita Wilma, monitor lang kami diri sa may Boracay. Ay, kanami sa ilaga enjoy na. Dira sa Boracay, thank you, kid, na. Mayong hapon lang dira sa inyo, good afternoon, Tito. Wala naman kami diri Wi-Fi kay nag-brown out. Ma'am Virgil Pinda, ara lang kamo sa radyo. Okay, gina si Tawe. Nag-PM na lang. At least, ara kamo dira. Thank you so much. So, kamusta na lang dira sa aton sini nga mga ka-works dira na, ma'am? Okay, salamat, gid. So, enough lang na anay. Balikan ko naman account inyo mga greetings, Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency. Sa Wilma. Good PM tawi monitor lang kami diri adlaw-adlaw sa La Carlota. Sa imo program. Salamat gid. 4706 pero kapangayo siya text friend nga girl lang gusto niya nga mangin friend, no? Thanks gid ko, no. Okay, sa mga interesado dira nga mga girls, for good halong-halong tagsa-tagsa sa inyo ang maayo lang ha. Pwede ninyo siya mag-text sa cellphone number 0920 394-4706. 0920-394-4706. Okay. Hello, Tito We. Good PM. Kindly greet my loving family and also my boyfriend in La Carlota, Mr. Nalds. Sabi ko na Nads, na? Mr. Nalds. Please take care always. Thanks, Tito We. Have a nice day to you. Okay, God bless from 1757. Yaman ginambal ko na nga pamilya ang iya ginagwit dito sa La Carlota. Okay lang na siya, Tita Wilma. Okay, sila ni Mama. Tita, greet ko lang sila ni Mama kag Papa dira sa Gilungan. Mahalong kamo dira sa Matag-Adlaw. Palangga ko kamo ma. Vimar, sang La Carlota. Kay kadamo sa mga taga La Carlota gidira iyan, ha? Isa na da si Ma'am si Ma'am Ana, pero karon na Tawilma. Karon naman na Ana yung mga messages na ito, ha? Inday Blaze, good afternoon. Makadto ding sister ko halin Iloilo, ha?
Sila sang pamilya Yabaw Sugata gid kay nagaulan. Inday Ma'am Ana, thank you. Inday Blaza, good afternoon kay Ma'am Teresa Linang Hakayaw. Good PM action will ma-monitor kami sa Palawan. Hi, hello, good afternoon dira sa may Palawan. Gaulan da sa inyo or magaluumon? Ma'am Teresa? Yes, thank you so much, ma'am. Ay naman nagupod sa itong karon nga hapon si matahom nga si Homa Lumina mayong hapon. Tia Kimeriman, good afternoon. Dali gid lang standby ana kay mabasa si Tita Wilma sa atong sulat sa sining nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay. Ang atong letter sender karon nga hapon, ano ngalan niya Tita We? Nagapatawag lang siya kay Richard, nasang Barangay Villamonte, Bacolod. Kag ang sulat ni Richard nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lang ako sa ngalan Richard sang Barangay Villamonte, diri sa Bacolod. May asawa ako, kag may mga bata naman, may trabaho. Pero nag-decide ako nga i-share ini sa programa This Is My Life. Kay daw madula na ang akon pasensya Tita Wilma sa nagakatabo sa akon. Ako lang permi ang makita nila sa sunluganay. Ilabi na ang mga abyan ko, kag pila ko ka mga pariyente. Ang ila balalahog kasakit, pero wala ko man ginasapak, galing daw problema na gid sa akon subong. Hindi lahog-lahog ang ginahaboy nila nga sunlog sa akon. Inang tawgon ka nga, under disaya ka imo iya. Kabaluka, Tito Wilma, halinsang ginapangaluyagan ko nga akon asawa nga si Leia. Love ko na siya yang daan. Nature na giniya ang pagka masungguron. Nature giniya ang pagka masungguron. Kag kun magsunggod siya, ginasuportahan ko man permi. Hasta nga may dula ang iya kaakig. Wala ko yan nagsala sa pagpili kay Leia nga mangin asawa ko. Ideal housewife siya. Makita ko ina tungod, matinlo ang amon balay, nahimo siyang maayo, mahipid siya, kag maayo siya magdisiplina kag magatipan sa amon mga bata. Ina ang rason kun nga mas kupagid siya nga ginapalangga. Wala man sang malain sa mga ginapangayo niya sa akon. Gani wala sang rason para hindi ko man pagsundon ang iya gusto. Kabaluka, Tita Wilma, sang una, ako irresponsable nga tao. Importante sa akon ang akon barkada. Gani, upod ko gid permi ang mga barkada ko sa tanan nga mga gimmick. Sang magpangasawa ako,
temprano ako nga nagapauli. Sang una, wala gid ako nagakadula sa mga ilimnan. Kag permi ako pa ang taya. Inatenan tita nagbago sang nagpangasawa ako. Gani ginatawag nila ako nga takusa. Naglibog ulo ko kung ano ang takusa. Gali kay takot sa asawa. Pero hindi may tuod ina. Nagasakit ang akon buot sa ilang mga pabati-bati kag sunlog, pero ginapalipas ko lang. Galing kun kaisa nagakapikon na ako. Pero sa tuod, puwertigid ang akong self-control kay basi bala magwa ko sa panit ko haw. Nahadlokid ko tita nga basi bala mag-abot ang adlaw kag makapatupa ako tungod sa mga sobra na gid nga pagsugyot-sugyot nila sa akon kag sunlog-sunlog. Pero sa tuod lang, Tita Wilma, antes ko nagpangasawa, na-enjoy ko na ang akon pagkasultero. Siguro isa man ina sang rason kung nga naga-focus man ako sa akon pagpangabuhi upod kay Leia. Ina lang ang akong sulat, tagaiman ko sang imo advice, maayong hapon sa tanan. Richard. Ay ho, Richard, mayong hapon sa imo. Ay kag madamo gid nga salamat. Di pa sigurado may work ni siya subong. Dahil siling ko lang, pamatian mo na lang online, di ba? Kay pwede mo man makita ina. Sa imo to Richard, una-una, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Ang akon gid una man nga mahambal sa imo, congratulations kag nagadayaw man ako. Nagadayaw kuya sa inyo relasyon nga mag-asawa. Bali yun, natural lang na iyang tao. Ara naman si Tito. Natural lang na iyang ang tao. Kung nung makita, ay nung mabatian, mangintupik ko gina, ti anong makitaan sang ilang mga mata na boss masiling na sila ba si Richard sunod-sunod lang sa gusto sang asawa ya ho, kita mo lang na ho kung anong gusto pati man siya do something nga amo na bala, pero wala sila kabalo kun nga aamo sina ang nagakatabo sa tunga ninyo sang asawa mo. Ay kay kun ako yung patanawon to Richard, to be honest, maswerte kamo nga duha ni Leia nga kamo ang ginparis ang kapalaran. Kung ikaw nag-enjoy being single, sang huben ka pa, si Leia amo man, amo na nga sila, amo na bala as always ang ginahambal ko sa mga aspiring couple na magusto mag-asawahay, ay enjoy inyo gid anay inyo pagkadalaga kag soltero mas nami nga maiyawan kamo bala sa pag-enjoy sometimes single pamsultero kamo or dalaga kamo kay once gani siling ko na once gani nga magpalaman na kag magpangasawa kamo why na tiyempo na bisan ka og galingon nyo mapabayaan nyo na kay ang focus ninyo sa inyo pangabuhi na ilabi na gid kung magbunga ang inyo paghigugmaanay, di ba la? Ang focus ninyo ara na sa inyo baby, sa inyo mga kabataan. Kag ara na ang inyo mga plano kung ano ang magkapaayo para sa ila, kung ano ang inyo dapat himuon para sa ila maayo nga buwas damlag, something amo na kag sa future mismo sa inyo marriage life, di ba la? Ang nami kay pareho kamo nga mapinalanggaon, mainanggaon. Amo na iya, give and take. Hindi lang nga give and give. Di kay kung siguro to Richard, kung give na give ka lang, kag kung pla naman si Leia sa imo, kag sunod-sunod man, ti amo na makasiling sila guro nga takusa kagin man na takot sa asawa. Pero hindi, no? Hindi kay nga wala siya yan nagapabaya. Kag in return kung kaisa, amo na bala
Hindi sila nga, kung ang asawa mo, babaan, amo na dayon. Hindi. Mayara mga babae nga kon, ang iya pamaagi sa pag-angga-angga, inabilang, dogi na sika-sika. No? Dogi na sika-sika. Katapos kadlawan niya ka sa talikod. Hindi kay under the saya kung si Tita Wilma pa. Ha? Huwaran ikaw nga klase sang bana. Huwaran ikaw, Richard, tungod hustong ginahimo mo. Ina mga sunlog-sunlog, sugyot-sugyot nga ina, amo na ang siling naton. Sa aton pamilya hindi man madulang marites kag mirasol mo, di ba? Kita mo lang pagkaisa tao, nadugdaog lang sa asawa yaw. O sulsulan man ati si Marites kasi mirasol gito, di ba la? Pero hindi ka na iya mamati, hindi mo na pag-intindihon. Ang importante is makita nila maayo ang inyo pagpangabuhi. Malipayon ka mo upod sa inyo mga kabataan. Pasalamat ako nga bisan anong sugyot-sugyot sang imo dira mga kabarkada kay sigurado gid kuya ga-react na sila kay wala ka na permi upod sa ila sa pag-inom. Mga may night out ka mo, kung din man mga gimmick, kay ikaw mismo nagahambal sang una sang soltero ka pa, ikaw pagani nagataya, halos gabi-gabi nagainom ka mo, pero sang nakapangasawa ikaw, wala na inatanan. Give up mo na ina. So, sa sinagabahin, talaga sa kala nakita lalaki nga amo sina, maswatigid si Inday Leia. Tuto, Richard, kontrolagid ang kaugalingon mo. Kung suno sa imo daw mabugto na ang imo sinipasensya sa ila pagsunlog sa imo, palawiga pagid. Ha? Palawig ang imo pasensya, pasangkarang imo pamensaron, hindi ka magpadala-dala sa sulsol, kay nga kung madala ka, pierde ka. Pierde ka gid kung makapatupa kada kung hindi problema. Imbis nga nami ang imahin mo maguba tungod sina. Sunlog-sunlog lang na. Kung sa bagay, kung lang taon niya, may ara kaya mabakod nga relasyon sa pamilya mo. Nga gina-consider mo, among pinaka-importante para sa imo. Ay mas sila ang gina-prioritize mo sa paglakwat sa upo ng imo mga abyan. Dira, kuya, saludo sa imo, dalayawon ina nga klase sang lalaki. Believe me, paamo ka na. Hindi kay tuod ginman. Kung makahimo, kada karon makahas nga bagay. Mapatupan mo da kon, or let's say, kung hindi mo man matapungulan karon matampa mo or masiko mo da karon kundi rambol ang gwan di nami na ay huo kag kung makahimo ka na, let's say kung magwa ka man sa panit mo sa inyo obrahan, magsunlog-sunlog sila amo na magkapatupa ka o ikaw ang pierde. Maapektuhan pa ang trabaho mo. Ikaw gid ang pierde kung patulan mo sila. Ang tandaan mo lang, hindi sila yang upod mo sa pagpangabuhi, kundi ang asawa mo kag ang kabataan mo. Kung sunlugon kada nilang suyan, kada nilang pakadlawa lang sila. Pakadlawa lang sila. Kag pabayaan mo nga sila ang ma-react sang ila mga ginapanghimo against you. Kaya kung nga matak-ana sila, nga makita ang duway gita reaction diya kay Richard sa tanan nga ginapanghambal ta, no? Sila na balik na iya sa ila. So, never mind. Hindi niya problema. Abi, mas maayo pagid gani. Amo na bala, bisan lalaki, kaya tuto, Richard. Gambal ginaya si Tita Wilma. Ngang pagpangamuyo, hindi ginato na ipagkalipatan. Sa aton pamilya, kung kapoy ka man sa pagtrabaho, dumdumon mo lang ang Ginoo na nga ara always sa imo. Antes ka magtulog, magpasalamat ikaw na sa energy nga ginhatag niya sa imo sa pagtrabaho bilog nga adlaw para sa imo pamilya, sa paghatag sa maayong nga lawas, kag sa paghatag sa imo sang grasya na kabuhi bilog nga adlaw. And then pagbugtaw sa aga, pagbugtaw sang imo siniani mo bisang gapiyong pamata mo, good morning Lord, smile, nan. Tapos muklat mata mo, good morning kay Mrs. kay Leia. Good morning. Pag kiss, okay. Good day na ina. Dala mo na nabilog nga adlaw. Never mind sa mga patusada nga ipabati sa imo, di bala? Pasalamat ka naman for another day nga gift of life para sa imo. Kagkabay nga tagaan pagid ka more patience sa mga sugyot-sugyot nga ina nila sa imo.
Hindi na ito pagbaliya focus kay sa pangabuhi mo kag sa kabataan mo kag sa asawa mo makadlaw ikaw sina sa ila sa ulihi. Ha? Pakabakod ka lang. Inaiya mga gamay nga mga bagay nga kun imo man dibdibon mangindako na siya tuod. Kung sa pakon mo na mangindako na problema para sa imo. So never mind, paamo ka na lang bala. Never mind. Basta para sa imo hindi kaya under ni Mrs. Hindi kaya under ni Mrs. Kundi pagpalangga inaiya sa asawa. Mayo siling ining warawarahon niya ka, di ba la? Kung warawarahon niya ka sa damo tawo nga daw ginapakita niya nga sunod-sunuran ka sa iya ina makasiling ka nga under di saya inang isay lang kasingal ikaw kag ikaw daw tutoy man nga ikaw man daw tutoy ka man nga nagasunod sang gusto niya ina iya mo nang under di saya. Tapos ikaw pang panglabas sa sulod balay ikaw pang panghim ay ti di na daog-daog amo na iya to. Pero sa sinang imo sitwasyon ay maswerte ka sa asawa mo. Maswerte man si Mrs. mo, si Leia sa imo. Ang katapusan lagi nga mahabal ni Tita Wilma, padayon na lang ang pagpalangga mo sa iya, ang paghigugma na ang love nga ginitawag. Nga mo inang magahari sa sulod sang inyo panimalay. Paghigugma sa tunga ninyo nga mag-asawa, paghigugma upod ang inyo kabataan, paghigugma upod ang Ginoo sa inyo pagpangabuhi. Kay inyo gid maangkon ang kalipay kagkataway, harmonia sa pagpangabuhi. Ang mga makahalit sa inyo pangabuhi, never mind. Pabayida sila. Paamo ka na. Kabay pa, Tito Richard, nga nakahatag man si Tita Wilma sa imo, bisan gamay lang. Nga, pagpaantag sa imo sa sitwasyon, nga magkapahagan-hagan man sang kagamo sang imo sinipamensaron. Kang magtawhay ina para mag-chill-chill ka lang bala. Especially kung nara ka sa work mo, kag kung magtipon ka mo sa mga kapamilya mo, di ba lang magsunlog-sunlog, preparado na kuya tawe, magatubang sa ila, di ba? Smile ka lang daw, okay lang na iya, pabayi lang na sila, di ba? So, salamat, Ged. Richard, so sa iba naton nga mga kauturan dira, kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhi, or hitabo sa inyo kabuhi, nga ginakabig ninyo nakatag sa inyo problema, pwede man ninyo ma-share, basulat, there is This Is My Life, kung mapangayon sa itong personal nga opinion, personal advice, o kung, yes, makahatag man leksyon nga istorya sang inyo kabuhi, makahatag man inspirasyon sa iban pagid naton nga mga kauturan man nga nagaupod sa sininga programa. Hatag leksyon, magamit man nga pala hinandigan nila sa adlaw-adlaw man nila nga pagsinalayo. Isulat lang kag ipadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man gani sa eton nga Facebook page. Ara lang Action Wilma Sugaton. Di sa itong personal man nga Facebook account no Wilma Antupina Sugaton. Kaya mo naman na naandan, okay lang inagihapon. Kaya ako man lang makabaton sina, ako man lang makabasa sina. Okay? Yes, Tita Wilma. Alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal size. Okay, karon na lang ng inyo nga mga reactions. Ano ang inyo sini nga mga ang inyo nga mga ang inyo nga mga reaction sa ginbasa nga sulat balaw. Nagayuhom ako sa makita sa akong mga mata, na. Anyway, ada nagupod man sa aton karon nga hapon si Emilia Heponia. Good afternoon, Ma'am Wilma Sugaton. Ari kami diri subong monitor sa Tangob na. Ara man si Inday, Felicidad Perez. Sabay, Aria Perti, niya. Inday Feli, kamusta lang kamo dira?
Mamalipayon, ini nga babae, malipayon, ini full of energy and happiness. Ha? Inday Gingging Perez, good afternoon sa inyo din Nanay Carmen, kay Tutoy James, and of course, kay Mama Dear, na mayong hapon lang dira sa inyo. Man. Sa Barangay La Granja, La Carlota, sa Pilar Compound, maghalong gid tudo da ulan, andam gid ang hambal ni Mami, ni Ma'am Ana Sinoro. No? Melili Uligo live. Yes, thanks gid. Gaulan, init man diri Ma'am. Ang hambal ni Ma'am Teresa Lina, kakayaw sa Palawan. Wala diri gaulan, init diri Ma'am. God bless. So, kay diri sa amon gaulan, bi Ma'am. Okay, thank you for the info. Okay, salamat gid. Happy birthday. Belated. Kaya Rika, no? Sa iya anak kahapon nga adlaw. Hello po. Mangkot lang po ako kung ano pong requirements pa uwi Bacolod. Wala gid ko idea kung ano uwi ako. Uwi ako kasi tigulang na si nanay. Siya lang isa sa balay sa Bacolod. Salamat gid. Ang makasagot. Arian Jodelton. Din kahalinaw sa Bacolod, sa Manila. Why naman, basta may ara ka lang espas, na, di ba? Espas is requirement still now. Basta fully vaccinated ka lang. Okay na may espas ka, why na, okay na ina siya, na. Arienjo Delton. Okay, Lina Pohaferia, hello Tito We, paliyugwit, happy birthday, kay Gimskin, okay, Gingging Tuding, thanks gid from Badiding. Badiding. Diin ka. Lina po, Feria. Taga diin. Dira ka mo sa sitio si Bukaw, Barangay Banago. Kay Badiding. Badiding. Kon Badiding, nagaduha-duha ko. Basta ikaw si Badiding po, ha. Dira sa may si Bukaw ding. Kon ikaw ginman, ha. Ma'am Marjorie Ward. Okay, karon basahon ko ng imo nga reaction, ma'am. Thank you, Ged. Mayari di ang bali ni Arian Jodelton. Makadlaw gid ka mo ni karon na lang Diding alohamian tumayong hapon action Tito Wilma. Yes, thank you gid Ma'am Diding. Good afternoon Tito We. Salamat nagbalik naman ang Seneco kag padayon kami gihapon diri sa My Silent Homes sa pagpamati. More power and God bless you and your family Tito We. Yes, Ma'am Virgie Alpinda. Thank you so much. Okay. Hello to Wilms. Pa-shout out from Silos. Sakto na. From Silos, Himamaylan. Salamat, Tita Wilma. God bless. Halinin na kay Don Richard. Paamo ka na. Kay Don Richard. Mayong hapon lang dira sa imo. Okay lang na siya yatawe. Adaligid lang, ha? Ara sila. Kay Noela Borja, ha? Noela Borja, seed grower. Wow. Good afternoon lang dira. Kay Star Robles, good afternoon man sa imo. Noela, Kag Patricia Ann Kimson, good afternoon. Kag kay Dave Juanilio de la Cruz, mayong hapon kuno tawe, mayong hapon kuno kay tatay, sino to ka tawe? Mayong natamyaw niya si Tatay Rudy kag Nanay Marit sa ila Bogaras. Si Bonbon ang nagatamyaw. Din ka mo nga lugar, Bon. Okay lang na siya, ana. Salamat gid sa imo. Kag, ara, pagitito we. Nagadula-dula siya, bit. Anyway, okay lang na siya. Tres Reyes. Del Tres Reyes. Good afternoon. Salamat gid sa imo, Del. Kag, kay Cynthia Cox Silva. Good afternoon. Kag kay Dave Juanilio de la Cruz. Kag kay Cora de los Reyes. Kay Rosemary Salazar, hi ko na Tita Wilma, hello, good afternoon. Kag kay Marzel Tugadi, salamat man. Hello man sa imo. Santiago Inocencia, mayong hapon, Cabarles, guro nanay, naninday Wilma, no? Inocencia Cabarles dira sa Isabela. Alas 2:35, Action Radio, Philippine Standard Time. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Padayon si Tita Wilma, yes, Zuzette Pahimargan. Nag-upod man si Angton Online. Thank you so much. Yes, Sir Mileli, natamiyaw ko na nakainaw. Yes, kay Ma'am Vanessa Stark, kay Dark Mayo, Jean Kirilig, Don Noel Amar, Alex Montesa, halin kay Sir Melili Oligo. Paamo kay na. Okay, katuan tayo na ang mga reactions ng itong mga palangka ng mga tagpalamati para sa itong letter sender karon nga hapon. Ari di hambal wala ni Ma'am Marjorie Ward Richard para sunlog-sunlog man lang na. Hindi pagdibdib ba? Kaya ang ginahimo mo, tama gid. Family first, gapakita lang nga responsible husband ikaw. Be proud of yourself. Just ignore them. You are doing the right thing. Batian mo na si Ma'am Marjorie Ward, Tito Richard. Ma'am Marjorie, thank you, kid. Kay tuod ginman. Kag, yes, ari pagedari siling ni Ma'am Ana. Insakto ginang advice mo, Tita Wilma, sa imo, sa imo, tandaan mo ginabaw. Buga mga anak ko, siling naman na rin ni Argendo Delton, siling niya, dala ka Bluetooth, Tuto Richard, ang gakadlaw, ang imo ipa-Bluetooth. Ay nga mga anak ka mo. Okay, hello Tito, pa-shout out lang, Don Richard. Pa-shout out lang ko, dira sa silos ni Mamaylan. Okay, kag sa ito naman text hotline, halin kay 5413, siling ya good PM Tita Wilma para kay Richard. Di iya pagsapakon. Hindi iya pagsapakon ang nagasunlog sa iya, wala na iya obrahon sa ila kabuhi. Amo lang nang iya sini nga message, pero greet niya si tatay niya Napo Espinosa sang Antipolo ga pamati gid kada hapon. Timbang niya ang gitamyaw. So touch naman. 5413, madamo gid nga salamat. Tatay Napo or Tatay Napo Espinosa sa Antipolo. Madamo gid nga salamat. Mayong hapon lang dira sa imo. Okay, mayong hapon na maulanon nga hapon, Tita Wilma, monitor lang kami, 6813. Okay, wala gid problema. Hello, Tita We. Yes, Tita, tama ka gid sa advice mo. Amo gid na ang importante sa mag-asawa, understanding. Huwag mong intindihin ang mga sinasabi. Huwag mong intindihin ang mga sinasabi ng iba dahil pangsira lang sa good family mo.
And the last always prayer to God. Na halin kay Cecil Sang Isabela 1757. Salamat gid na kita mo lang na to Richard ha. Siling naman ni 6587. Good PM Tita We, ang ma-advise ko lang kay letter sender, hindi siya magsapak sa mga galahog-lahog o kung nagasunlog-sunlog sa iya, kay maguba pa ang pangabuhi iya. Importante ang iya diretsyo, kag wala man gapabaya ang asawa ya sa mga bata nila. Pabayid ang mga istorya sang iban. 6587, may damo gid nga salamat. Siling naman ni 1780, good PM to West sa sender. Believe ko sa imo, believe ko gani sa imo to. Kay nagpormal ka na. Bayida iya ang gapamantay sa inyo. Kadlawi lang kay maayo ang ginahimo mo. Pray lang kay God. Proud ko sa imo to. Thanks gid. Vmar ni sang La Carlota. Tito Vmar, thank you man sa imo. Okay. Ay, Tito Richard, pila lang ina sa mga, pila lang ina sa mga opinion sa nga tong sini mga palangga nga mga tagpalamat. Para sa imo. Mayong hapon, Tita We, monitor lang kami diri sa Barangay 1, Kabangkalen proper, Kagliho Grit, na HR Higher 41s. Salamat from Higher 104. HIRE, no, Higher 41s. Salamat gid. Halin ang pagpanamyaw halin sa Higher 104 from Paul Adrian Villanueva, Calamba. Madamo ginya salamat. Good afternoon lang dira sa inyo. Julie Militado Patrimonio, mayong hapon man. Alas 2:43 na Action Radio Philippine Standard Time. Okay, happy birthday sa mga kauturan natin nga nag-celebrate sa ilang birthday today. Na happy birthday sa hinablos ni Ma'am Elizabeth Malacca. Kay Catherine Malacca Cadiz. No, happy birthday to you. Kay Engineer Hernani Malacca Bailon. Junior, no? Engineer Hernani Malacca Bailon Jr. Nga pagkaisama ni Ma'am Elizabeth. Happy birthday to you both. Na kay syempre belated happy birthday man kay Rica Haru Oligo ng anak ni Sir Melili Oligo. Pamo na bala. No? Okay, asa iton mga birthday celebrators, happy birthday. Kag yes, aton lang wish para sa inyo sa gihapon, good health. Na good health, more blessings, and always be happy. Kag sa aton man mga mag-asawa dira nga nagasaulog sang ila wedding anniversary, happy anniversary sa inyo and God bless. Horoscope na kita. Okay. Para naman sa aton horoscope karon nga adlaw Webes Hunyo 2, tuig 2022, unahon neto ng zodiac sign nga Gemini. Okay. Sa mga Gemini, amo ini mga netaw Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Abi bala ninyo Gemini, sa mga single ninyo Gemini, bisan pa no sa mga married na. Dako ang tsansa nga maging successful ang inyo love life. Kag may posibilidad makahimo ikaw o makahimo kamo sa importante nga desisyon na tungod sa inyo pamilya, sa imo utod, sa imo ginikanan o kung sa imo man abyan. Pero isa lang Gemini, hindi man pag-abusuhi ang kaugalingon mo. Kung kapoy na, kinanglan magpahuway ka man. Untatan mo ang pagpakapoy, ang pulaw, kag ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kung ginahimo mo ito. Just 8, 21, 40, kag 41, mga masuwati nga numero, cream is your lucky color. Cancer kita. Ang mga Cancer, amo naman ining nataw Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ba mga Cancerian karon ba damo trabaho, nagasinunod-sunod lang ang inyo sini trabaho karon nga adlaw. Kag isa pa magsalig kamo sa inyo palangga tungod kung wala ka salig, wala pulos ang inyo pag-updanay bilang magnobyahanay or mag-asawahay. Okay? Maswati nga mga numero 5, 12, Justin Weve, kag 41. Garnet is your lucky color.
Okay, good early morning. Baka agahon gito. Good early morning, Tita Way. Watching the Riga Pulao kami here in Rochester, Minnesota, USA. God bless. Ma'am, thank you so much. Kinaglan magpahuway man ka mo. Pag sleep na, dugay-dugay. Pagkatapos ni Tita Way, ba mo ikaw, mahirit ka ba? Yes, badiding salamat gid, na? Kamusta lang dira sa mga pamilya dira sa may sitio Sibukaw sa Barangay Banago. Okay, sa mga Leo naman, yung mga Leo Hulyo 23, Tubtub Agosto 22. Leo, let's say kung nag-apply ikaw sa trabaho, may posibilidad nga mabaton ikaw. Ho? May posibilidad nga mabaton ikaw basta kwalipikado ka sa amo iya nga posisyon. Ang imo love of your life, ba, masaligan mo gid sang bulig na kung ginakinahanglan mo. Jess 28, 31, kag 39 mga masuwati nga numero Jade Green is your lucky color. Katway na ito ang mga Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtub Setyembre 23. Ikaw naman, Virgo, wala kay gid sa masaligan sa imo mga abyan. Ay. Pero may matabo ba lang amo inang makapabisi sa imo na kag pasensya mo palawig-lawigon mo tungod sa trapiko o kung sa anuman nga rason. Need mo gid ang more patience, Virgo. 14, 36, 37, kag 40, Pearl is your lucky color. Ang mga Libra naman, Libra Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, mga Libra, kinahanglan tagaan mo man panahon, no? Ang imo mga plano, tagaan mo gid panahon para nga imo ina ma-pursue, kung anong mga plano mo. Mahimo mo inagilayon kung iplastar mo man sang maayo. Libra, 24, 33, 38, kag 42, Midnight Blue is your lucky color. Ang mga Scorpio naman. Yes, mga Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22, may posibilidad makatambong ikaw sa isa kapag tinipon-tipon nga daw walag mo gid gina-expectar iya nga makadtuan, Scorpio. Ha? Pero may reminder lang ang imo sini zodiac sign para sa imo horoscope. Hindi ka basta-basta maghatag sang imo pagsalig sa iban nga tao. Maswerte mo naman nga mga numero 15, 26, 36 kag 42. Tangerine is your lucky color. Inauna pa lang nga bahin sang aton mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Hello, Tita Wema, yung hapon ga-monitor lang kami diri sa Marayo, Pontevedra. Tamyaw ko, Tita Family Helia, sang Barangay Can Roma, Barangay Can Roma sa Pontevedra, syempre, no? Salamat, gid Nico Nix. Good afternoon and thank you. Kay Jolly Tinero Senior and Family, dira sa may tugis sa Pontevedra kag Monte Castro Family, salamat maayong hapon. Relax lang si Tita Wilma, magabalik pa sa dugang nga mga horoscope pagkatapos sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at yung sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Ay gakadlaw lang si Tawean, no? Ma'am Remedios Ibondo or Ibrado, I'm sorry, St. Teresa Development Corporation. Mayong hapon lang dire sa inyo. Salamat gid, no? Sa pag-upod sa This Is My Life sa karon nga hapon. Dire sa Nueva Valencia sa Guimaras kay Ren Paul Putato, kay Joel Andeo, kay Miko Hidalanga, good afternoon. Nanay Feli Batiliers, dada sa panukoy, mayong hapon, kamusta ikaw? Kay Manong Perla, kay Inday May. Salamat gid kay mayong hapon man. Dira man kay Inday Sally Sausa, kay Bibi Roshton, dira kay Tuto Kian, kay Nunoy, kay Inday Vicky, mayong hapon lang dira sa inyo tenan, ha?
Okay, tapuson, anay ni Tito Wilma. Mga nabili na ito nga mga zodiac sign para sa itong horoscope. Ara na kita sa zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa muning mga nataon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Aha, abi mo wala Sagittarius or kamo nga mga Sagittarian, may ara kamo wala gina-expectar nga balita nga makapahalipay sa inyo karong adlaw. Kag isa pa gyud, kung may ara da bala nagabi na isbais na mga silingan do wala man na pulos ang ilagi na basen, hindi ka na lang mag-intra, na? Hindi ka na mag-intra or hindi ka na magpatunga para arigluhon. Kay wala man na pulos ang ilagi na lalisan dira. 2-9-26 kay 37 mga masuwerte nga numero emerald green is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn, Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricorn, maghalong ikaw or maghalong kamo sa pagpili sa inyo mga abyan. Tungod may ara dira sa ila nga mahingaliton, kagamiton ka lang. Kung may ginpangako ka man Capricorn, kinanglan panindugan mo man ha? Okay, para hindi ka maguba. 4-8-24 kag 40 mga masuwati nga numero, peach is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 tubtob Pebrero 18. Buka nami kay Aquarius. No? Kaya sa mga Aquarian. Abi ninyo makahimo kamusang bagay nga mangin mapuslanon para sa inyo kaugalingon. Mapuslanon para sa inyo puluyan, sa inyo trabaho o kung sa inyo man opisina. O, di ba? Pwede kid, no? Tika nami lang, di ba? O, Justice Shati 20, 31 kag 41 mga maswerte nga numero. Yellow gold is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubtob Marso 20. Piscian, ara na. Kung gamiton mo sa husto nga pamaagi ang imo sini ginahimo sa karon yung ginaplano mo, ay mangin mabinungahon ina kay tiugyunan ina sang panahon sa karon. May mga pagbaguman nga matabo sa life mo, pamo kay na bala. Na Pisces, di ba? 2-9-15 kag 28, lavender is your lucky color. Yes, sa mga Aries naman, ang mga Aries Marso 21 tubtob Abril 19. Maswerte ka sa negosyo. Kung may negosyo, ikaw, Arian, maswerte ka sa patagsang negosyo, maswerte ka man sa patagsang paghigugma. Mangin mamag-an ang pagsulod sang kwarta sa imo. Bawat tido ka nami sina. Balikan mo man, Aryo, balikan mo man sang imo pagkatampad or sa imo pagka-honest ang pagsaling nga ginhatag sang imo isig kapareho sa imo. Kinahanglan. Justice 6, 26, 33 kag 45 mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Katuan natin ang Taurus. Yes, Taurus. Abril 20, to Mayo 20. Sa mga Taurian, I'm sorry. Sa mga Taurian, maayo nga kapalaran, nagahulat sa imo or sa inyo, kung maghulag ka mo gilayon, hindi magpabayaan. May tagaan nyo man sa gusto nga solusyon ang problema. Maswati nga mga numero 14, 25, 34, kag 42. Lemon green is your lucky color. Wow! Muna Taurus ang inyo nga maswati nga numero kag ang inyo lucky color for today. So nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope karon iya nga adlaw Huwebes, Hunyo 2, tuig 2022. Yes. Patamyaw lang kuno kay Day Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer kag Mercedes Lambert kapamati sila now kid bo parte. Salamat Tita We, Ma'am Virgie, salamat man. Kag the Imponto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time aton na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat gid sa pagupod sa pagpangamuyo sang 3 o'clock prayer. Amen. Thank you, Ken. Una sa pagpaalam ni Tita Wilma tungod wala na kita sang panahon, ang ito noon Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Deuteronomy chapter 4 verse 13. He declared to you his covenant, the 10 commandments, which he commanded you to follow, and then wrote them on 2 stones tablets. I can't say goodbye, Was naman, salamat kid. no matter. Johnny Altamera, so standby na sa matawag nga drama, Mensahe sang Paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I know